Chief of Staff sang AFP ginaduso ang pag-regulate sang social media sa pagpatuman sang anti-terror law. Progresibo nga grupo hugot nga nagapamatok. Si John Sala nakatutok. Mapabata o kuntigulang halos tanan sa kalibutan aktibo sa social media. Pati gani terorista ginagamit man ang social media sa ila propaganda suno sa bago nga hepe sang AFP. Gani ginaduso ni AFP Chief of Staff Lieutenant General Gilbert Gapay nga i-regulate ang paggamit sang social media sa pagpatuman sang anti-terrorism law. Isa sa mga proposal sining pag-monitor sa paggamit sa mga pamatanon sang social media. Kahit sino pa mang kriminal, kahit sino pa mang terorista, whether sa platform na natural na buhay, sa realidad, o kaya sa social media, ay sila pa rin ay nananatiling terorista. Dugang panipansito ang NPA subong sa riyon aktibo man sa social media kag nagapang-recruit sang mahimo mangin miyembro online ilabi na sa mga kabataan. Andiyan yung napulyuto magkaguman, waling-waling page. Itong mga page na ito ay nangre-recruit ng army, nangre-recruit ng mga kabataan, nangre-recruit ng ating mga kababayan to go against the government, to rebel against the government, to fight the government, to topple the government. And that we cannot allow to happen. Apang ginapamatukan sa progresibo nga grupo nga bayan panayang iningalihok. Suno sa grupo ginalapas sining kahilwayan sa publiko makagamit sang social media. Ini pamatuod lamang nga ang ETA pagagamito nila para isuppress ang demokratiko nga kinamatarong sang pumuluyo, especially ang freedom of expression. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.